This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Rescuer, lifesaver, emergency responders. Ang tawag sa mga modern heroes nga nangin sa laligan naton sa tion sang pandemic. Pila sa ilan nalisdan man sang pamilya tugas sang balatian. Pero tubtob karon may pila sa gihapon ka mga frontliners naton ang padayon pa nga nagarisgo sa pagserbisyo sa pumuluyo. Aton kilalahon ang katapo sang emergency medical team sang City Disaster Risk Reduction Management sa sini nga episode sang Baganihan. Ang pagresponde sa mga traffic accident, kagiban pa nga sa isang emerhensya ang daw nangin ordinaryo na sa matag adlaw nga hilikoton ni Chris De La Cruz sang Barangay Mansilingan. Isa siya sa mga volunteers sa Mountain Tiger Search and Rescue kag karon katapo naman sang emergency medical team sang City Disaster Risk Reduction Management Office. Istorya ni Chris, madamo na siya sang narespondihan nga mga emergency call. Pero napatod niya nga lain ko ng imo na pamilya ang talabangan. Idugin challenge yung mga what if matabo sa pamilya, makaya ko yan. Natabo gid. Police sad pero na perform ko ang duty. Sa nagpik ang pandemic, ang iya 38 anyos nga manghod ang isa sa mga nalatnan sang COVID-19. Tungod sang depression, naglabot sa punto nga naghikog ang iya utod sang 2021. Ako niya everything continuous yapon. Siyempre may pamilya mo tayong nabuhay mo. Pila kabilog kabataan mo? May duwan ako kabilog bata. Yan may practice na isang kabun life. Sige lang yapon. Kasubong ni Chris, madamo man sa mga sakripisyo nga naagyan si Rodolfo Hamora Jr. nga nagaserbe karon Deputy for Operations sang LDRRMO. Original mo nga mo nga run sa isa kada adlaw, sobra 100 plus ka pasyente kaon mo. Kasi wala ka na time nga mangita kung din ka makabakal sa pagkaon. Hindi ka gulpi pagpuli mo muna sa Copy opisina. pa, 100 ka no? Patients every day? A day. So, So, nagalabot na more or less labot ka 300 na din. 300. Sang nagpik Nga ng ito. positive. So, na-extract ko siya ba isang una. Gakatabo pa to sa una nang hindi magpadala. Ah, Ugat. Suno kay Hamora, binulan man sadto nga temporaryo nga napalayo siya sa pamilya, ilabi na sa iya mga kabataan. Grabe ang chaos. Ultimo pamilya nila. Though hindi na nila pagmatulon sa ilang balay. Oh. Kasi, Akagi ka man nga hindi ka pa ops lang ano anay. sa mga pasyente namon, pero sa ammonia, muna na-isolate gid kami mo. So pasakit man tuod nga mag-start of payag sa ammonia. Hindi kami pwede kasulod sa balay, tapos mag-abot ka akong bata katlo mo. Baby pa man. Yung excitement nila lang makita ang nilang ginikanan, pero hindi ka pwede ka palapit. Kag grabe gid nga pagpangamudlay during that time. Na experience namon nga although may inugbakal ka pagkaon, wala ka may mabaklan. Halos unay na ang risgo kanday Chris kag Rodolfo sa matag adlaw nga trabaho. Si Chris makapila naman ka beses nga nabutang sa peligro. Gabahin na diri sang mabungguan ang ila ginasakyan nga ambulansya sa Dalan San Sebastian kag Lacson Street sang 2016. Sa kabaskog sang pagbunggo sang dipasay nga jeep, bumalis ka ang ila ginasakyan nga ambulansya. hopefully may laki wala na kami na injured yun, no? Nagtaking kayo na ambulance namin. Hopefully wala na kami na samaran. Kaya may lang wala kami pasyente siguro. Ano? Tao ko lang, ilang tao ko nagturo ko, driver ko, kung safe sila. Nagkakoy lang tao ko mabingo ko, okay ko. Huwag mo ito, after that, wala naman doon. Charge to experience. Ang mga training kag seminar sunok kay Hamora ang naging pamaagi man para makalikaw sila sa peligro sa piyak sang risgo sa ilang nga trabaho. In the first place, pagsaka mo lang sa ambulance, pagsigas sang imo blinker, yung pag-sound sang imo siren, ang imo kabuhi ara nas delikado mo. So that is why na kinanglan gid sang grabe nga presence of mind kag training gid ang aton nga gidala sang ambulance. Kay tungod nga
pagsaka mo pa lang delikado na, how much more kung ara ka sa scene. So part na sa nila natunan nga dapat mayara gid sila scene safety, i-assist din nila ang scene kung safe sila kag antes sila mag-engage. Nahangpan man nila nga sa piyak sang pagsakripisyo bilang mga frontliners kag emergency responders, hindi man mapaiway ang mga reklamo. It is always expected sa mga saktong ginobra mo. So ang iban nga tao, mangita lang yun asang anong sala na imong ginobra. Well, it doesn't matter. At the end of the day, you are fulfilled. And dapat muna nga ko sila nga hindi ka mo magsapak sa mga bad comments. Ang importante, ginobra mo kag sakto ang ginobra mo. Isang stressful, kay passion mo, okay lang. So sa ng mindset, importante makabalik. Okay. Sa amon, ang responde, salamat kami nga mas madulo naman ang patient sa hospital na safe and sound. Ma-treat naman, ma-extend naman niya kabuhi. And then, safe mo kami di pa mamaya nga makabalik kami iwan sa base. Sa mga pulik kami sa tamon balay, na safe man. So, kamo lang always kinapray namon nga makapulik pa kami doon. Pero sa tinuig na nga pagserbisyo nagapabilin nga inspirasyon nila ang pamilya kag bisan ang mga kaupdanan nila sa obra. Si Rodolfo isa ka nursing graduate. Information technology naman ang natapos nga kurso ni Chris. Wala man nila malabot ang ginahandom nga propesyon, pero nagapabilin ang ila dedikasyon sa serbisyo kag pasyon nga magbulig sa isig katawo, ilabi na ang yara sa emerhensya. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.